Sadya nga mga anak ini. Pero nga itong tagsa ka mga obligasyon dapat mahitso na ina. Kay ti weekend, preparar kita para sa itong bonding. O pwede nga itong sinipamilya, mga kabataan na itong ating mga seniors, mga elders, tidak ba na? Kinanglan tagaan taman sila, special nga atensyon. Special and precious time. Di ba na? Kay ti mga na pangapalangga sa kabuhi, special na iya Tita Wilma, right? Yes, okay. Pero inyo naman karon mga mensahe, inyo mga greetings, masili naman na sila karon. Hindi yan naman na maabdan. Pero ginatinguan man ni Tita Wilma, na? Pero sa itong text hotline, at 09, I'm sorry, primero pala, ara na siya, 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Tita Wilma, paamo ka na bala? Karon Sabadong adlaw, wala kita sang, ano gani? Wala kita sang sulat nga pagabasahon. So sa edisyon sang This Is My Life Sabado, ano na naman ang ato ni gadulong kag igalingaw sa inyo. Kay doon na ba na namian sila sa mga legend story ni Tita Wilma na gusto ginakay tikadamo sang nahamuot sa mga kabulakan. Dason na mga kasapatan naman, dason mga kalugaran pa mo na. Gusto ko mga prutas, wala gusto ko man mahibaluan ang ilang mga istorya. No, kay iban kabaluman ko kay tisang elementary kita, mabasahan mo ina sa library kung mga mahilig ka magbasa sa mga libro na mabalaan mo ya mga istorya sina, no? So sa karon focus kita sa mga matahom nga mga bulak sa mga kabulakan sa iton palibot. Ti daw nagka-interest man pati nga aton mga elders, naga-message sila sa aton sa ni ang iban na naga-PM kay Tita Wet sa itong messenger, tinagagwa na, mabasahan ko ina. Ang iban sa itong text hotline, yung isa basta may time lang ko kaya hindi lang ko busy sa no center. Ginascan ko pa na antis ko pang delete kay gamito na text hotline naton for the next program. Kaya mabasahan ko na dang inyo sini mga mensahe, nagayuhom lang na si Tita Wilma. At least makayuhom, di ba la? Ako ya makayuhom ko, happy na ko. Pero makasugata ko sang nagasampok ang kilay, kag doon nagasampok ang kilay, kag daw nagakusmod, kag daw kadalong sang paginawa, kadalong sang paminsaron. No, mga inang hindi may makitaan ka nga daw kanegan, doon nagakadala ikaw, pero hindi. Dapat mangin instrument ikaw to share your positive energy to those who are negative. Para mangin blessing ka man sa ila, amo nang himuon ta, kag never mind sa mga negative nga mga tao. Kamudira ha sa inyo palibot, kinanglan mangin friendly, kinanglan mangin open kamo, kay hindi tanan nga mga tao pareho man sa inyo. And we are not perfect. Wala kita kag hindi kita perpekto nga mga tao. Tanan kita may diferensya, so kinahanglan lang kabaluman kita mag-handle sang mga nagakatabo sa aton palibot, kag kabaluman kita magdala sang aton kaugalingon para magdamo pagid ang aton friends, kag batunon naton kung ano sila, kag kung sino sila. Kung pwede pala nga mangin kabahin ikaw sang ila kabuhi, kag mabuligan mo sila, dako pa ina nga indulhensya sa mahal nga Dios kana may dumduman kong akong lola. May blessing ka pa from God nga mabayton. Kung mangin kabahin ka sang ila kabuhi, kag mangin instrument ikaw sa pagbag-o sang ila sinikabuhi. Hindi nga mabalaan mo nga amo na siya, amo na sila, hindi ka na. No, hindi. Amo na sila mga tao nga dapat mo hatagan panahon. Amo na sila mga tao nga dapat mo patungdan sang imo atensyon. Kay basi pa lang ikaw amo ang makabulig sa ila nga mangin maayok kag mausoy nila ang matadlong nga bana. Sara naman si Tita Wilma. Akon malang malingaw ta ka mo every Saturday. Okay lang na, hindi ba lang, Ma'am Virgie, Ma'am Ana, bisa nagamala na yung tutunlan ni Tita We, okay lang na. Kabalo naman ka mo, ngang aton salivary gland on the left side, ayun, no? Sa dalom sa aton sini left ear, wala na nagaproduce laway, mo na nga nagamala. Pagkatapos, maubo ko o kun,
maamo ko na, di ba? Amo na mo nang gahingagaw ko nung kisa inom tubig, kamo na lang kabalo maging chindi. Amo na ginapasalamatan ko nga, bisan magkainano kag bisan, ano nga konstituasyon sa karon. Thankful gid ko kay Lord. Kay bisan paano, makabatsyag ko gihapon kalipay nga maupod ta kamutag sa kahapon Lunes, tubtub Sabado, there is a this is my life. Amo na siya ya, kinanglan lang mangin maayo ang pananawan mo sa tanan sa palibot mo kay baw nagakalipay ikaw anak ara naman lingawan naman sa tihugan ni lingaw ko pero speaking sang aton sinitupi ko karon iya nga Sabado kay tinahuyog naman kita sa mga history legends sang mga bagay-bagay sa aton palibot ano naman tawe ang kamiya na ako bla curious gid ko ni ay amo nagaling itsura sang kamiya nga bulak. Although nga nakita ko na siya, pero wala gid ko kabalo nga amo nagaling itsura sang kamiya, matahong nga bulak nga maputi. So ina ang ako ni istorya sa inyo karon iya nga Sabado, pagkatapos lifestyle kita, no? Sa itong lifestyle this Saturday, ikaayong lawas anay focus na sa mga kauturan, tidak ba lang inang mga mahilig magkiskis permis ang ila kuko pa mo kay na mga mahilig magkiskis ang ila kuko kung kaisang katingala ka nga ay ano na ning nagagwa sa kuko ko ni ano nang itsura yan ni way kakabalo gali na kung kaisa sa siging kuskus ang imo ni kuko may ara na nagali dira fungi nga amoy na nagalapta nga puwarti kakatol pagkatapos ang imo kuko tingala ka nagaputi nga daw nagakabaw nga hindi mo intindihan ay may fungal infection ka nagali amo nang tawag nila na ano may alipungan ang imo nga ang imo kuko alipungan pero hibaluon ta na bala karon kun nga nagakatabuin na sa aton tiil na amo na iyang tupiko ta karon nga Sabado kag syempre aton man ginahulat every afternoon ang aton kalingawan hindi niya nga masiling naton kapalaran kay only God knows ang aton sini kapalaran adlaw-adlaw iniya nga paghatag ni Tita Wilma kalingawan lang ni para sa aton nga ma-divert naton hingalit ang aton sini wow kakapoy sang aton sini mga responsibilidad kag sang aton mga trabaho sa sulod sang balay gani relax lang kamo dera ha okay ginaya Tita We na mga kabataan preparar kamo para buwas ha okay ay hindi kadtuan tagalian na ang aton sa ni legend of Kamiya di naghalin ang bulak nga Kamiya actually nami ginman saya kung tulukon ang Kamiya matahom ang bulak sang Kamiya amo inang iistorya ko sa aton mga elders sa aton mga seniors karon nga hapon kag sa mga kabataan kung wala pa kamo nakahibalo sa mga nakahibalo pamati na lang pamati kag komento na lang i-appreciate nyo man kung paano ni Tita Wilma iistorya ini sa aton mga palangga nga mga tagpalamati dire no ang aton mga palangga nga mga tagpalamati dira okay ang Kamiya matahom nga bulak ang bulak nga ini puti-puti ni siya kag tama man kahumot pero diin bala ini naghalin di naghalin nga ang sa kilid sang mga sapa nagatubo ang Kamiya actually mga palangga naton nga mga tagpalamati katahom sang istorya nga isabat ni Tita Wilma sa sina nga mga palamangkutanon amuning natabo amuning natabo amuning nabasahan ni Tita We amuning nasagap ni Tita We syempre nga sang una nga panahon may natabo nga makita kag nagapakigsugilanon pa kag maistorya pa na siling nila na tuon na siya makita naton maistorya naton suno sa mga nag-istorya kag suno sa aton mga mabasahan sa mga tao sadto nga nga maka-communicate sila personal sa mga taga-indi diri sa aton lugar inang ginatawag bala nila nga mga Diyos, mga Diyosa. Ma'am, di ba? May Diyos ang kahanginan, di ba? May Diyos ang Diyosa sang suba, Diyosa sang mga kasapaan, di ba? Mga may ara sina, di ba lang? Nga mga istorya sang aton sini mga katigulangan.
tamawo. Masiling sila, mga tamawo, di ba la? Mga diwata. Mga mo sina siya, na? Pero, abi ninyo mga kabataan, kag mga elders naton, nga pamati karon nga hapon. Sa isa ka adlaw, suno sa istorya, may ara malayo ginman nga lugar. Na? Malayo nga lugar, isa ka baryo, nga may ara isa ka tuman katahong nga dalaga. Ang ngalan sang dalaga, si Mia. Oh. Si Mia, siya, kag ang iya lolo, si Ingkong, na lolo ni Ingkong, nag-istar sa may payag-payag. Payag-payag nga ara sa kilid sang sapa. Ang ila sini ginakabuhi, abi ninyo paano sila mabuhi, nagapamunit sang isda, na nagapamulot sang suso, kag nagapanguha sang ina mga pako-pako na bala, kag ginautan na, di bala, kag gabi, dira na nila ginapanguha sa pangpang sang sapa. Tapos, amo man ang ila ginabaligya sa mga pareho nila nga mga pigado, na kag abi ninyo isa ka bes nagmasakit ni si lolo ni Mia, na nagmasakit si lolo ni Mia, amo nang rason kun nga wala siya mahimo, siya na lang isa ang nagapamunit, siya na lang isa ang nagapamudyot sang suso sa sapa, kag nagapanguha sa mga pako-pako, kag gabi sa kilid or sa pangpang sang sapa. Isa ka adlaw. Yun, may istorya na si Tita Wilma, mamate. Isa ka adlaw, kantahom sang amo nga adlaw. Kay nagsilak gid si Haring Adlaw. Samtang nagapamunit, si Mia, nawili siya. Nawili siya sa tulok sang iya palibot. Nagapananaw siya sa mga bagay-bagay sa iya palibot. May ara nga ginatulok niya ang mga pispis sa mga puno sang kahoy. Makita niya kaginahimutaran man ang mga alibangbang nga mga ilahas, mga wild bala, na? Makita ang mga ilahas nga mga alibangbang, ilahas nga mga bulak, kag ang mga makita yagid kang mapatyagan suno sa iya ang kapresko sang palibot. Ang makahoy nga lugar, ang kilid sang sapa, kag ang mga bungyod sa malayo-layo na nga bahin sang iya nahamtangan, makita niya nga green gid, tama gid ka berde sang mga kakahuyan, kag sang kabukiran. Kag abi ninyo, pagkatapos tuliton sang iya sini nga pananawan sa amo nga mga bagay, nakatuon naman ang panulok ni Mia sa matinaw nga tubig. Pagtulok niya sa matinaw nga tubig, nabatyagan niya nga may isda, no? May mga isda nga nagakagat sang iya sinipaon, sa iya sinibunit. Kaya nabutangan niya gagmay nga isda, kaya napaon niya sa iya sinibunit. Tani, huguton niya na paibabaw, butungon niya na paibabaw ang iya sining bunit, sang hinali ilang may natalupang dan si Mia, no? Nga may amat-amat nga nagaporma nga limpuro sa tubig, amat-amat nga nagadako, kag nagatiyog paibabaw, na nakita niya, ma-imagine niya, ninyo, mga palanggaraton ng mga tagpalamati, mga kabataan, pagtulok niya sa tubig, kay abi niya, ang iya sinibunit, ang isda nga ara sa iya bunit may nagkagat na. Pero sang hana niya nga butungon pa ibabaw, may natalupang dan siya sa tubig. May nagaporma nga alimpuros nga matamat nga nagadako, kag nagaamat-amat pa ibabaw. So nakita niya ang dako ng alimpuros hasta nga may nagulhot sa tunga sang alimpuros nga isa kagwapo nga lalaki. Matimbulog ang lawas himan, kumbaga, amo inang nakita niya. Kag nagtamyaw sa iya nga, "Good morning, matahom nga dalaga." Also, no?
Pero wala nakibot si Mia, nahadlok siya. Gani, dali gid siya nga naglakat. Dali siya nga naglakat sa pagbiya niya, sang mabatian niya ang ngalan niya nga gintawag sang gwapo nga lalaki. Siling sang gwapo nga lalaki ay, Mia, hindi ka magkahadlok. Gusto ko lang nga makig-abyan sa imo. Amo nang hambal sang sultero. Kuni nagpundo si Mia, pagpundo ni Mia, nagambal siya, nga kilala mo kuhaw na. Siling naman sang sultero, kagwapo nga lalaki adlaw-adlaw, ari ako diri, kaginatulog ko ikaw. Nakilala ko ang imong ngalan, sang makaisa, nga gintawag ka sang imo lolo. Amo nang ginsabat, sang gwapo nga lalaki. Namangkot siya, di ina ang imululo, nga apila ka adlaw na, nga hindi mo siya kaupod. Sabat naman ni Mia ay, nagmasakit siya, gani ako na lang isa ang nagapamunit, kag nagapanguha sa mga suso, kagabi, kag mga paku-paku. Nagsabat ang lalaki, siling niya, buligan ko ikaw. Oo, gali, siling niya, ako si Cam, amo nang hambal niya. Kag ina na ang nangin umpisa sang maayo nila nga pagtamdanay, nangin mag-abyan sila nga duha. Si Cam, kag si Mia. Ang nagakatabo na adlaw-adlaw, maabtan sang dalagita, ang gwapo nga solterito nga nagapamunit sa pangpang sang sapa, nga madamo na sang na hulik nga isda, nalipay gid si Mia. Kag handa naman, preparado na ang ginpanguha niya nga mga suso, no? Ginpanguha na ni Cam ang mga suso, ang gabi, kag ang mga paku-paku. Pensara, abunan siya na pag-abot niya ara na tanan, no? So happy ang dalagita. Ligad naman ang mga inadlaw. Ang natabo, napamahal na kay Mia si Cam. Wow. Kag isa ka bes na talupangdan ni Mia nga masubo ang nawong sang sultero. Gintawag niya ini. Siling niya, Cam, nga masubo ang imo nawong. May sakit ka? May ginabadyag ka? Siling naman ni Cam, wala. Galing kinahanglan, isugid ko sa imo ang akon secret. Ang akon likom, amo nang hambal ni Cam. Tapos siling niya nga, ano na how? Siling na ni Mia. Mia, hindi ako ordinaryo nga tao. Bata ako sang Diyos sang mga kasapaan. In love ako sa imo. Pero ang hambal sang Diyos sa ko nga iloy, nga hindi ako pwede magpakasal sa ordinaryo nga tao pareho mo. Pero silingin na, Mia, hindi ka magkabalaka. Hindi ka mag-worry, Mia. Ano man ang matabo, pakaslan ko ikaw. Pagkatapos ito, ahay, masubo nga nagbulagay ang duha, Cam kag Mia sa sina nga adlaw. Pagkadason na naman nga adlaw, no, nakibot na si Mia. Nakibot si Mia sang maabtan niya si Cam sa higad sang sapa. Nga nakailis, wow! Naka-white suit, puti-puti. Nakibot gid si Mia. Siling niya to kay Mia, Mia, subong mismo mapakasal kita. Amo nang hambal ni Kim, paghambal niya Mia, subong mismo mapakasal kita, ginahagya dayon ang dalaga. Siling niya, malakata kay lolo mo, kay mahambal kita sa iya, nga mapakasal kita nga duha. Nag-holding hands ang duha, no? Holding hands sila very tight, pero may nabatsyagan si Mia. May nabatsyagan si Mia nga puwersa nga nagabulag sa ila nga duha ni Cam. Nagsinggit si Cam nga, Mia, uyat sang hugot sa akon mga kamot, hindi magbuhi.
o galing kay mabaskog kag makusugin ang puwersa nga amo ang nagbuhi o nagbulag sa duha ka nagahigugmaanay. Ginhadlukan si Mia. Ginadlukan si Mia sa makabuhi na siya sa kamot ni Cam. Nagapamilit pagid si Cam nga malabot niyang dalaga pero padayon ang puwersa nga nagabutong sa sultero tubtob nga nakalabot ini dito sa tubig kaginhigop siya. Kita ginimiya ang tanan sang magulhot sa tubig atong siling ko bala alimpuros nga nagbuyod pa ibabaw na nagdako ang bilog sini tubtob nga ginhigop niya si Cam paidalom sang tubig. Wala mahimong dalaga. Nagpangasubo ang dalaga. Naghilibion siya. Kag nagahulat kay Cam kung saan ang pagbalik sini. Adlaw-adlaw nga tanan nagahilibion ang dalaga. Isa ka bes na abtan sang udto ara lang siya. Tubtob nga nagtunod ang adlaw. Wala pagid si Cam makabalik. Hasta nga nagabihan si Mia. May isa kasulo siya nga nakita nga nagapalapit sa iya ginatindugan nga pangpangsang sapa. Mia, amo nang hambal sa Mia, amo nang hambal sang iya lolo. Lolo ni Mia. Nga wala ka pa nakapauli sa balay. Ang ginhimo sang dalaga ginpapungko niyang iya lolo kag nag-istorya sang tanan. Ginistorya niya kay lolo ang pagkilalahay, ang paghigugmaanay nila nga duha ni Cam kag ang pagplano nga pagpakasal sa iya sa sang adlaw nga ato no mga nagliligad ka adlaw. Ginlaragway man niya sa iya lolo ang puwersa kakabaskugon nga bulag sa ilang nga duwa kag paghigop sa tong dako nga alimpuros kay Cam kag ang iyaman nga paghulat tubtob sa karon. Siling niya lolo amo na nga wala gid ko nagahalin diri. Nagapangasubo gid ko nagahulat gid ko kay Cam amo nang iyahambal. Love na love ko gid si Cam. So pila ka adlaw, pila ka simana tubtob nagbinulan adlaw gabi nga nagahulat si Mia sa pangpangsang sapa. Kag pareho man sa nakaugalian sang lolo ni Mia, kada aga ginadalan niya sang pagkaon ang dalagita. Pero sang aga nga ina, wala na naabtan si Mia sang iya lolo sa kilid sang sapa. Kundi may nakita siya nga isa ka madabong nga tanom. Madabong nga tanom nga may mga bulak nga puti-puti kag tuman kahumot. Kag sa puno niya nakita man sang tigulang ang bunit. Ang bunit ni Mia kag ang nagatumpok nga mga suso kag gabi kag mga pako-pako. Hambal sang lolo ni Mia amuna ni siguro ang akon apo nga nagahulat sa nadula nga si Cam. Hambal ina sang tigulang samtang nagahilibi. Hasta nga naglanog ang balita sa ila sini nga barangay, sa ila sini lugar. Ang natungod sa istorya sang paghigugmaanay ni Mia kag ni Cam. Kag ang ila pagkadula, kag ang pagtubo sa pangpangsang sapa, sang isa ka nagaisahanon nga puno sang tanom nga mahumot kag may maputi-puti nga mga bulak. Kag halinsad to, malawig istorya ni Tita Weba. Kag halinsad to, abim ninyo kung amo na to ang ginumpisahan nga gintawag nila ina nga tanom nga kamya. Si Cam kag si Mia bilang paghanduraw sang paghigugmaanay sang duha. Si Cam kag si Mia. Makin muna, no? Ay nalingaw man ko sa pag-istorya sa inyo. Pero amo na galing istorya sang kamya. Tingala ko nga sa makita na, lalo na sa kilid gali sang sapa. Kay amo na galing istorya kagin halinan sang bulak nga kamya.
Okay, as a relax na daa, kantuan na nato na nga sa ni food supplement ang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Dapat hibaluon taman kung ano. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakanlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero teka, kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos, ano naman, ublaw na daso. Brown na dason sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya Oo. nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Na. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko basta daw. Hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita sila sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela. Primary ka secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong makapatisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung mamanakit. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nogin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapo. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa inyo. Tiyo mo. Kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Nakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga salamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dira kay kung wala ako nagapamati kami sa Action Radio, wala ka kaabong sa premium sa Action Radio, kaya wala kita kapamati tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabati ko kaya natanong sang Diyos ang pagubay nga pamati ka kay nga mo ito mapag-abri kung pwede lang agi kaya nga mo ito. Sige. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige. Ano pa salamatan ka? Madam, nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bang
Tani dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba niya ng mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis lason inyo man time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay tangan sa iyo naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyong. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV Oops! Di ka sure? Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero danay ka,
Ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB mayara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton One is better than... Okay, balikan na rin natin ba? Ari lang ko dito sa Libertad ka pamatigig ko sa imo. Programa damo, di balaga pamati sa Action Radio. Kay Mario Ambahan, salamat gin mayong hapon lang dira sa inyo. Greetings to Nestor Salanap, friends and classmates from ex-seminarians. Wow, greetings to Nestor. Belated 67th birthday sa iyan. Belated na lang. Okay, thank you. Palihog lang, Tita Wilma. Greet sa pamilya Montesido, dira sa Hinigaran, sa Sumag, sa Barangay 29, sa Malalusan, kag sa Magalyon, Poblasyon. Salamat gid 4608 mo. Salamat ginatamyaw mo pa na to sila. Okay, salamat gid. Ruby Alvarez, ginatamyaw, good PM, Mama Tina Guapa, Tita Ruby Alvarez ng Barangay RSB. Belated happy birthday ko no kay Tito Artelo Alvarez. Panibag-o nga masakit ang nagatugas ang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2-3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sang mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination.
kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga panahon. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like may ara gid na butang sa module nga search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos, ano naman, brown na dason. Brown na dason, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nagulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtuto sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kay daw, gusto mo ako daw, ano naman daw, gusto ko, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kubos na eskwela. Primary ka secondary ka na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong makapag-tisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung natin. Update mga siya. Matinandao na siya mo. Damo to, nogin na siya. Yan padala ko na tula sa imo mga base ko makadaog ka man rapo tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, tiyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod, nga idol kong Action Radio, nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga, salamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sinakihara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nga, nakabatik ka. Ihanap ka ng San Diyos ang pag-ubay na pamati ka, kaya nga mo ito mapag-abay kung Fritz lang agi kaya nga mo ito. Muna ka naman. Dako na bulig siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo.
hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, pasalamatan ka? Madam, nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action, madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis na son, inyo man time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na sang ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Kasi TB na na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV
Oops! Di ka sure! Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabala ka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatugas ang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox.
Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga panahon. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos ano naman, brown na dason. Brown na dason singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtuto sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kay daw, gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, paari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kubos na eskwela. Primary ka secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong kapasitikpar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung natin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nogin na siya. Yan padala ko na tula sa imo mga klase ko nakadaog ka man rapo tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, tiyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod, nga idol kong Action Radio, nga permi ko na pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagin ang Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala ka kaabong sa premium sa Action Radio, kaya wala kita kapamatik.
tungod sila kay ara ko sa aksyon radio, maskin gubaon na nga, nakabati ko. Ingat na ng sang Diyos ang pagubay nga pamati ka kay nga amo to nga pag-abay ko. Pwede sa lang agi kaya nga amo to. Sige. Imunak lang. Dako na bulig siya. Kabulig din siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, pasalamatan ka. Si karon iya nga adlaw Sabado, Setiembre 10 tuig 2022. Ligaw lang ni pero makakadlaw ka man ka makapangyambi, pero di ba? Ay nga mga anak mo, let's be happy karon nga weekend. Okay kadtuan ta na Tita Wilma. Sorry, ang mga Virgo. Ang mga Virgo, ang ining mga natawo, Agosto 23, tubtub Setiembre 23. Virgo, ano man ang himuon mo, siguraduhon mo lang nga safe ikaw. Na? Abi mo, sa imo horoscope, kulang ka lang sa pagpakigbagay. Pagpakigimpon sa iban, kag magigbagay, gani dapat umpisahan mo ina, para hindi ka pagpalayuan sang imo mga kaupdanan. Be friendly, Virgo. Kaya posible nga may magasunggod man nga miyembro sang imo pamilya, kay daw wala mo bala natagaan gin atensyon, abigaw na bin, no? Hulag na, samtang hindi pa ulihi ang tanan. Maswerte nga mga numero Virgo, 14, 15, 25, kag 45. Your lucky color is peach. Katuan naman natin ang mga Libra. Yes, mga Libra. Dali lang bala Libra. Kaya duga malagi ang tutulan ni Tito. Pamo ka na bila. Nanginom ko anay, Kwan. Labab nga tubig. Okay, Libra. Okay, sa mga Libra, Setiembre 24, tubtub Oktobre 23. Yes, Libra. Pamatingin nyo ang inyong horoscope for today. Ay, hindi mo or hindi ninyo pagsapak ko ng mga posible promises sa inyo nga maka-income ka sang dako sa iya gina-offer sa imo. Hindi ka magpati kay nga fake na, kagusto ka lang nga, into linon or into. Mga maswerte nga mga numero 2, 14, 34, kag 39. Your lucky color is pink. Katuan nanay na ito ng zodiac sign nga Scorpio. Ang mga Scorpio naman, ito Oktobre 24, tubtub Nobyembre 22. Yes, mga Scorpio, bisan masakit sa balatyagon, kinahanglan, kung ano man ang imo ginhimo nga desisyon, tindugan mo. Kinahanglan pamatud-an mo sa ila nga masarangan mo nga tindugan ang imo ginhimo nga desisyon. Kung hindi nami ang resulta, bisan sakit, okay lang. Swerte nga, dali pa misugpon pa. Malapit ka subong sa mga tao nga negatibo ang dalagan sang paminsaron Scorpio. May swerte nga mga numero 3, 9, 19, kag 44. Your lucky color is brown. Okay, sa Sagittarius na kita, no? Sa mga Sagittarius, amoy ni mga nataon Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21, abi mo bala Sagittarius, sa tutod lang, hindi matumbasan sang kwarta ang ikaayong lawas. Hindi ka na matumbasan sang kwarta yung health. Kinanglan, husto nga exercise, kag diet, amo ginagtagaan mo igtalupangod para sa imo healthy body. Mas wati nga mga numero 16, 24, 31, kag 41. Your lucky color is blue. Capricorn, Capricorn, Disyembre 22, tubtub Enero 19. Capricorn, oy, mga Capricorn yan. Kung may kaladtuan ka mo o kung may ada ka mo i-follow up, may kaladtuan ka mo nga important, ay, hikot na ka mo da nga daan. Hulag ka mo. Kinanglan kung buwas man abi, pagsilak pa lang sa adlaw, himos na para mangin maayo ang resulta. Kinanglan mo bala subong niya sa Capricorn yan, magpaninguha kagid. Kinanglan, hindi ka magdepende sa iban or magsalig dira sa kay kung sino.
Jesse 7, 22, 27 kag 40 ang mga maswerte nga mga numero. Kato naman ito ng Aquarius, ang mga Aquarius, Enero 20, tubto Pebrero, Jesse 8, Yaz Aquarian, kung may problema, kung may problema, di ba Tita Wilma, kabigain na nga isa ka maayo nga kahigayunan para sa imo nga may makuha ikaw o may matunan ikaw nga leksyon. Kanami. Maswati mo nga mga numero 12, Jesse 6, 23 kag 35. Una palang inangabahin sang aton man pagbasa sa inyong mga zodiac sign para sa aton tagsa ka horoscope. Relax na, Nay. Balik pa si Tita Wilma sa ikaduwang abahin sa mga zodiac sign pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga commercials. Mag-champion, super power na. Mura siya! Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Pilit ka. Barangay Size 8. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinuhan ay tiro sa mga katapos-ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo! Mga ka-aksyon, preparado na ang pila sa mga raffle tickets para sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Ang inisyal ng mga raffle tickets ang ihulog na sa Tambiolo. Ang mga raffle tickets nga inyo makitaan among mga tickets gikan sa aton mga maukod nga matag panamati sa on-air man o kon sa online. Gani magkuha na sang imo coupon base ikaw na ang masunod nga tagdaog diri sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod magasugod na sa Agosto 15, 2022. Yari naman ang roleta. Kung magabutan ang imong pangalan, magpadulong diri sa istasyon kag magpatiyog sa roleta. Diri nang baluan ang kapremyo nga imo nakuha. Diri may 1,000 ka pesos, appliances, cellphone, kag iban pa. Ini ang Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito. Hapon lang, no? Speaking of may naplakad doon sa Victorias, dito sa kay Nanay
Sabel, kagay Tutoy Adilaos, no? May hapon lang dira sa inyo. Sige na, padayunon taanay ang mga nabilin nga mga zodiac sign para sa ating horoscope. Di na na yun to ganito yes, Pisces na kita. Pisces, sa mga Piscian, amoy ni mga natao, Pebrero 19, tugtog Marso 20. Pisces o kun mga Piscian, kung ginapatihan mo or ginapatihan ninyo nga husto ka or kamo sa inyo himuon, hindi na magduwa-duwa, go for it, na? Himua sa gilayon, kay nga, maayo gid ang padulungan sina. Maayo mangin resulta, success. Maswati naman nga mga numero 13, 15, 23, kag 39. Your lucky color is red. Aries, ang mga Aries, Marso 21, tubtub Abril 19, Aries, may ara isa ka project nga magahangkat sang imo kaalam kag ikasarang. Kag ari pagin makakita ka man sang makabig naton balang nga importante nga detalye nga kinahanglanon mo na tungod sa imo sini trabaho. Abodo ka nami lang gid, bless you. Aries, masuwerte nga mga numero 11, 12, 27 kag 36. Navy blue is your lucky color. Sa mga Taurus naman, Taurus, Abril 20 tubtub Mayo 20, ay mga Taurian, pamatiin inyong horoscope ay bodo ka nami ba? Happy ikaw karon nga adlaw, na? Pero, isa ka malapit sa balatyagon mo ang makabatyag sang pagpangimon sinuayhan ina. Hindi kinanglan, ari ka lang go with the flow, kay kinahanglan, kabalo ka lang mag-deal sina para nga wala sang may maglain sang buot. Taurian, Jessie 6, Jessie 8, 22, kag 35, mga maswerte nga numero, peach is your lucky color. Mga Gemini naman, Tita Wilma. Mga Gemini, pamatingin yung horoscope. Ang mga Gemini na tao, Mayo 21, tubtub Hunyo 21, kabalaka. Kabalaka sa ano? Ang mga Gemini nagakabalaka, ginatungod sa ikayong lawas. Amo nang nagapangibabaw sa imo subong. Ginapawalaan mo lang ang imo ginabatyag. Tagai ina panahon. Hindi pagpawalai. Magpahuway ikaw, Gemini, kung makabatyag ikaw sang kakapoy. Mas swerte nga mga numero 19, 27, 36, kag 43. Green is your lucky color. Mga Cancer naman, yes, Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Okay, ari o Cancer, imo horoscope or inyo horoscope nagasiling, respetuhon ikaw sang bisan mas hoben pa sa imo, respetuhon ikaw bisan pa nga mas hoben sa imo kung kabalo ka magrespeto sa husto nga pamaagi bisan sa ila. Gets mo da? Na? Respetuhon ka sang bisan bata pa sang sa imo kung ikaw mismo kabalo magrespeto sa ila. Na? Hindi ka magmangin bugalon. Hindi ka magmangin bugalon, be humble, di ba? Mo lang na maswerte mo nga mga numero, Cancer, 8, 15, 29, kag 41. Cream is your lucky color. Sa mga Leo naman, yes, Leo, Hulyo 23, tugtub Agosto 22, yes, Leo, nothing to worry. Tungod ang problema, may solusyon. Kung ano gani, kontinguhaan. Di ba la? Kag hindi ka man magkabalaka, ang tanan mangin matawhay. Okay lang, don't worry. Kaya bisan ano pa nakagamo, may solusyon gid para dira. Okay, maswerte nga mga numero, Leo, 2, 5, 39, kag 42. Your lucky color is fuchsia. Batian nyo na ang ano? Nabatian nyo na inyong horoscope? Okay lang? Yes, okay. So, nabatian nato natong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope sa karon iya nga adlaw Sabado, Setyembre 10, tuig 2022. Dira kay Lola Priming Jones sa Mansilingan, mayong hapon kag syempre dira man sa may Villamar.
Sa may Villamar, sa Barangay Mandalagan, kay Sir Felipe, kay Ma'am Jocelyn Moncatar, mayong hapon. Tuto Romel, mayong hapon, kamusta lang dira sa inyo? Kay Nunoy, kay Denzel de la Peña, mayong hapon lang. Kay Alma Gonzalez Posisyon, kamusta lang dira? Kag syempre man dira sa may dungkaan sa Sulianas, bela sa may Punta Taytay. Salamat man Inday Cora. How are you? No? Kamusta lang dira sa inyo? Sa pamilya Palma. Dira man sa may Punta Taytay kag sa Alila family. Kag dira sa Camilo of Meadows, kamusta lang kay Ma'am Cherry Alimbo kag kay Miss Marife na Navales, good afternoon. Salamat gid kay Inday Nemia kag kay Nini Fatima Selanap mga ma'am, good afternoon. Salamat gid kay Ma'am Adoracion Rufin. Kay Ma'am Josephine Diosera and family. Mga retired teacher. Salamat gid sa inyo sa mga nagalingaw-lingaw da ba. Nawili ka naman Tita Wilma. Wala ka na bala panahon. I'm sorry gid. Tingnan na sa pagpaalam ni Tita Wilma sa itong Sabadong edisyon sa This Is My Life. Again, Setiembre 10 tuig 2022. Ang atong Bible verse of the day nga mabilin sa inyo halin sa Proverbs chapter 10 verse 1. A wise son makes a glad father, but a foolish son is a sorrow to his mother. I can't say goodbye. Salamat gid sa pasensya no sa itong wala malabutan. Paalam na si Tita Wilma, how happy weekend sa inyo tonight. Smile naman dyan. Kay buwas nga adlaw, it's a family day and a happy family day, happy Sunday para sa tonight. Doon nato na nga itong pamilya sa pagpasalamat sa mahal nga Diyos. Updinay na naman kita sa Lunes. Stand by sa matawang nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang inyong mabatian, isa kabinayaran ng programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining maragwagan. Madamugid nga salamat. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. DTX 500. Imo pangalan na partner? Dennis Antonio, taga Kabakungan. 41. Nagpa-check up ka sa amon nga free clinic. Imo nga blood sugar test, nakita ko daw pila tong score gani? 470. Sang sano ka nagsugod inom na DTX 500? Nagtiko 2 sa gabi, 2 sa agad. Bali 2 times a day. Pila na lang imo nga blood sugar sang last mo nga nagpa-check? 160. Sa may mga diabetes kag mataas nga blood sugar, anong mahambal mo sa ila? Inom ka mo sang DTX 500 kay ako mismo tested and proven the best get ang DTX 500 para sa DTX 500. Istoryahan ta karon ang about sa aton mata. Kaupod ta sinang diskusyon si Doc Ramil Uy, amon CEO. Kung palainom gid man ka DTX 500 kag may ti si Sir GP, ti layo ka sa kuan bulag Kita mo mga maayo nga butang sa palibot. Ang astigmatism Sir GP ang hindi gid man seryoso nga problema sa mata. Gusto, correct. Kung ikumparar sa mas seryoso nga mga balatian sa mata ka nga isang katarata, inang glaucoma, high blood na sa imong mata mo. Nga lunsay gid na makabulag. Ang astigmatism Sir GP, isa na siya ka refractive error. Hindi ni makabulag apan amo nang rason nga magburon ang imong panulukan. Correct, no? Butsilingon ni Abi, ang cornea or front surface sang imo mata daw kurti itlog. So meaning naglain ang iyang nga shape, kinaglain ang iyang nga shape, ini ang may problema sa refractive error, no? Nami gid ang kuan Sir GP ang prevention. Amo na permi na mo balik-balik ang kuan, ang pag-inom sining DTX 500 kag may TC or Pure C, dako gid makabulig para nga hindi ka biktima sining astigmatism. Kalabanan sa astigmatism Sir GP ang yara nga daan halin sa pagkabata. Oo, inborn, no? Siguro pagkabata ang nanay sige lang kaon jang po jay. Wala gid ya kaon da kalabasa, kaon karot kag iban pa nga mga yellow foods. No? Kag usually ini nagakinahanglan sang koreksyon. Ang mga sintomas sang astigma amo ang pagburon sa panulukan, kisa Sir GP gasakit imo ulo. Abi mo migraine sa mata mo na, no? Nabudlayan ka makita kon gabi. Mag-drive ka nga gabi doon di akita. DTX 500. Ako si Herminia Titong, 53. Pila ang imo blood sugar sang una? Sobra 300. Sang pagbakal mo sang DTX 500, paano mo ini ginainom? Nagainom ako aga 2, kag sa gabi 2. So 4 ka kapsula sa isa kadlaw? Oo. Mga ano nakadugay ka naginom? Mga sobra na isa ka bulan. Nakapacheck ka na sa imo blood sugar? Oo. Anong resulta? Pila na? Sobra na lang 100. DTX 500.
DTX 500. DTX 500. Even ang simple nga pagsakit sang tissue sa palibot sang mata or eye strain ang isa sa mga sinyalis nga mayara ka sang astigmatism. So before pa matabo ina, tiinom na ko na DTX 500 may TC or pure C. Ang cornea, Sir Kevin, isa ini ka transparent avascular tissue. When you say avascular, matamudan isang A, ang isa ka word, meaning not, no? None. Wala sa sang blood vessels. Meaning, wala ni sang blood supply. Gani, mas vulnerable ini sa ultraviolet rays, no? Kag rason nga ikaguba sang mata mo kung magtulo ka directly sa silak sang adlaw, magtrabaho nga nag-atubang sa computer, paglantaw sang TV nga malapit kapin pa sang una mga picture tube pa nga TV, kag paghampang sa imo nga cellphone paguba sa mata. Sigurado damo na subong nga cases. Isa lang ang common sa ila sa TV. Free radicals. Gapabata ang kuan. Ang kaso sang astigmatism. Tungod sa cellphone. Grabe ang radiation. Computers, grabe, Sir GP. Bago din ina, Sir GP, tuman kataas ang oxidative stress. Radiation. Free radicals. Tugas ang radiation nga gaapekto sa imong nga corneal health. Attention sa mga office workers like Sir Kevin, Sir Boy. Bilog ng adlaw ya, tubang sa computer para lang makadulong sa mga information, mga information. Ti gin-sacrifice nila ilang mata para sa mga informasyon. Kung gagamit ka mga anti-radiation sunglasses, mas nami pagid nga magamit ka mga antioxidants. Inom ka gid DTX 500 may TC or pure C para nga hindi maguba imo mata. Correct. Correcto, Camille, no? Damor nga kung office workers ka, sige atubang cellphone, dapat pa inumon. Mga nanay, sige mo lang pa cellphone nyo yung mga bata. Kung may budget, may mo bata sa cellphone, dapat may budget na DTX 500 kag may TC kag At tinuway si kaguba sang mata. Ang kakulang sang antioxidants, agod batuan ang sobra nga oxidative stress, tugas ang radiation, amo lang Japon ang mga guba. That's why importante nga mainom giga sa imo nga DTX 500, may TC or pure C kung gusto ka, hindi dali mabulag. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. Number 1.